Mayong hapon sa itong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kubus ninyo nga lagad si Tito Wilma, upoy naman ninyo diri sa This Is My Life, tub-tub-tak na alas stress. Sa karon niya nga adlaw Biyernes, and again, thank God it's Friday, Agosto 12 na, tuig 2022. Kamustang inyo Biyernes nga adlaw, kamustang inyo pagpanyaga, kag syempre, kamusta man ang inyo dira mga ulubraho, ano kapulo pa Hawaii na, o kung nagahimakas pagyapon nga magtapos. Pero syempre, tapos kaon, panghimos gamay, kag pulo pa Hawaii anay. Palipas oras, upod man ang inyo kubus nga alagad sa liwat, si Tita Wilma. Lingawin naton kamutub-tub-tak na alas stress, upod dira sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kHz, kag sa mga nakaupod man sa itong sa FB Live, pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara lang search nyo lang Action Radio Bacolod. Nan, may live dira. Pwede gid kaop na kita, kag pwede nyo man malike kag ma-share, kag pwede man kamo magkakadto dira sa chat room para man sa inyo mga greetings, kag sa inyo man mga opinion nga luyag man ninyo ipalambot sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati, ma-share naton sa ila o kun mga maayo man nga mga komento, no? Greetings ninyo sa mga palangga niyo yang ato sa iban nga lugar, sa mga amiga-amigo ninyo, nan pwede gid. Ari lang kay lingawon naton kamo bisan paano ya. There is a This Is My Life. Ada man dirang iban nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod, kag ada man ang mga matakom nga mga drama nga inyo mabatian halin sa aga tubtub maghapon. Kag pwede nyo man na gani malike kag ma-share paamo kay na bala. Kag ang aton man dira mga matipon or mga natipon nga mga dalagko nga mga balita sa news center sa Action Radio Bacolod, flash reports, mga breaking news and developing stories, pwede nyo gidira, na ara lang kami dira. Pero abi ninyo pwede man kamo makabisita sa amon sa ni website, na login lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pero ara pag Tita Wilma na sa YouTube. Pwede kita mag-open na sa YouTube. Search nyo malang dira sa YouTube, Action Radio Bacolod lang. Pero sa mga greetings naman, pagi sa itong sa mga cellphone, sa mga palangga na itong iya, nga ara lang sa ilang mga radio, wala sila dako gin nga data, paamo kay na, kaga para gid sa mga seniors nga medyo nabudlo-budlayan sa pagsulod iya, kun wala nang apo ang cellphone lang titawi kay ti ang amon cellphone keypad na amon tuk tik lang type okay na ara lang aton sa ni text hotline. Type nyo lang kag i-send sa itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag kabay, sa mga palangga na itong mga tagpalamating nagpadala sang ila sini mga mensahe sa itong text hotline kag sa itong chat room nga nagapangabay gid sa mga kupon para sa itong sini promo nga nakup ka daog karuleta promo mo nagsalaka kag nagpangabudlay gid diri iya. Pasalamat gid kita, at least bisan paano kag bisan hingalit lang nakakit-anay man kita, kag waay bisan hindi nakakamustahan, bisan naka feast to feast na lang, no, inumol sa inumol, at least bisan paano ba lang makayuhom ikaw, no, nga nakita naton sila kag nakita man nila kita na okay lang gina-appreciate gid naton ina sang dako. Kag sa iban dira nga nagapamangkot sa gihapon na pwede kita sa Lunes pa man kita magasugod sang pagpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta promo. Amo na yung siling naton nga mahapos gid lang ang inyo sinihimuon. Sa amon mga kaupdanan nga nagagwa, kag nagalibot sa bilog nga Bacolod, kag nagagwa man sa syudad sang Bacolod, sa ila man malabutan, basta maagyan ka lang nila kag mabatian, diin ka man nga parte, may bit-bit or may ginatago-tago na da sila nga kupon, tagaan ka yan, no? Pero kung daw mabulubudlay kang kukaisa, hindi man sila makalughot gid kag makasuhot gid sa inyo mga nahamtangan dira. Ang ara na gid sa punta-punta or mabudlay nga mga lugar na pwede man kamo makapama-share kung gusto gid ninyo, no? Nga makigbahin sa itong sinidakop ka daog ka promo. Makay mahapos man lang makumay kupon ka, buot silingon may hawid kami. Kung may hawid kami, ang amon hawid diri sa Action Radio Bacolod, ara lang sa atong sinitang biolo. Right? Nan. Hindi man lang listeners ng Action Radio, kundi pati man ang aton sini mga viewers sa Facebook. Di ba la?
sa Facebook page ang Action Radio Bacolod. Kay mahapos man lang na once nga may ara ka na sang kupon kag mag-umpisa ng aton sini promo sa Lunes, mahapos lang kay once mabunutan ang imungalan. Let's say una kita sa siyudad sang Bacolod, no? Kung ikaw taga siyudad sang Bacolod kag mabunutan ikaw either sa mga programa sa aga or sa hapon man. Kung sa aga ikaw mabunutan, halin sa aga tubtub sa programa ni Action Rex kantong Action BBB, kinahanglan makahimos ka dayon sa pagpadulong diri sa Action Radio para nga magpatiyog sa aton daog ka or dakop ka, daog ka promo. Ang aton siniruleta mapatiyog mo, kinahanglan ari ikaw diri tubtob alas 5 sang hapon. Na? Kung nagabutan ikaw, hingagaw ikaw sa amuman nga adlaw tubtob alas 5 sang hapon. Basta aga, na? Ang bilang cut-off ya programa ni Action Rex kantong mo, na? Kag kun hali naman sa programa This Is My Life, no, sa aton sini programa tubtob sa Action Night Patrol ni Action Eric Magbanwa. May ara man ikaw tubtob buwas sa udto sa pagpadulong diri sa Action Radio para makapatiyog sa aton ruleta. Na? Ina sa mga taga Dakbanwa sang Bacolod. Paano naman, Tita Wilma, ang mga ara sa gwa sang Bacolod, na norte kag sur nga bahin? Kung ikaw magabutan karon nga adlaw, na mo lang nakasimple, may tubtod dason nga adlaw ka pa iya sa pagpadulong diri sa Action Radio, ha? May ara kaya madason pagid nga adlaw nga makapadulong diri sa Action Radio Bacolod kay ti mabulubudlay ang transportasyon kag kun kay isa may delay pa. So ginahatagan naton ina konsiderasyon. Ti kon makapadulong kadi kag makasaka kadi sa Action Radio, makapatiyog ikaw sang aton sa ruleta promo, ang imo madagan ang mapunduhan dira sang ruleta kag kun ano madaog mo, madala mo man sa gilayon pauli. So wala sa may mapauli iya nga wala sang ginabitbit. Amulang na siya kasimple, di ba la? Umpisa ini sa Lunes na, Agosto 15, tuig 2022. Kag ang mga ginatagaan sang kupon, ang qualified nga maka-entre sa sini nga promo, amo lamang ang mga nagaedad 18 anyos pa ibabaw, no? Tikon mga 17 anyos, sorry lang anay, no? Kay ang maka-entra 18 anyos pa ibabaw. Mga anak, hindi nyo pagdulangin nyo hawid, kay kinalan kung magkadto ka mo diri, dalun nyo gid ang inyo hawid, ha? Okay? Yes. Kag ano mga posible naton iya nga makuha nga mga premyo sa aton sinidakop kada og karuleta promo. May ara dira, no? May ara dira cash prize, may cash prizes, may ara man gift certificates, may ara man appliances, may ara man cellphone, kag may ara man bugas. Kung ano ang gusto mo, kabalo ka na sang himuon mo, na pangamuyuan mo lang, amoy nang gusto mo nga madaog. Kabalo naman kita. Ti kon masiling tita way pagid kuya, may ara na dayon, masiling wala pagid kuya, ari lang kami, basi magkapa-downtown ka, or let's say makagwa ka na sa inyo, pwede ka lang di ka drop by sa Action Radio. Di ba, Tatay Tony? Ginhungod, ginini at Tatay Tony, kag ni Sir Seferino, na? Salamat gid sa inyo, na? Kag tandaan lang gid naton, isa o kung makaisa ka best lang dapat pwede magdaog. So kung nabunutan ka na, kag nakadaog ka na, hatag taman ang iban nga kahigayunan sa iban pagid naton nga mga kauturan nga may mga entry man. Okay? Yes. Kag don't worry, kay masiling sila ti paano ang inyo pagbunot. Ang pagbunot na mo diri sa mga sa aton sini mga winners sa presensya man sang DTI representative. May ara gidya representante o may tiglawas gidya halin sa di
Department of Trade and Industry. Okay, kada ka mo lang nahambal ni Tita Wilma pero kadasig. Okay, 1:50 na Action Radio Philippine Standard Time. Bantayan naton ang aton sulat nga pagabasahon sa sininga hapon mga kalalakinan nga nagahigugma. Nakahambal ang aton sender karon nga hapon nga siling niya budlay ginman tuod ginman gali tawe nga may ara ginman niya gali nga sitwasyon nga kung sinong naluyagan mo wala naluyag sa imo kagang wala mo yan naluyagan among naluyag sa imo may ara ginman na so hibaluon naton kung anong problema niya na tungod dira bantayan naton ina kag prepare man naton ang aton mga panugdaon para sa iya kung paano naton siya mabuligan kag kung paano naton siya matudluan nga magpadayon lang sa iya sinikabuhi. Okay, kag ang aton man tag sa ka-zodiac sign para sa aton tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw bantayan niyo man ang inyo sininga zodiac sign. Okay, si Tita Wilma magabalik pagkatapos man gid. Ang aton anay gali nga Dr. Pinoy's Quality. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa daog ka Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa daog ka Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon. Okay, sa mga naka-online lang dira, no? Kadali, sa mga naka-online, Manuel Jan Ong Grang Kapal. Ba mayong hapon lang da sa imo tuto, Manuel Jan Ong. Salamat sa imo Purple Heart with the Rainbow. Na kay Cathy Veer, salamat man sa imo. Cathy Veer, salamat gid. Kay Eunice Elban Buena. Pamati ko
on to off the way. Arigid kami na. Di sa sidewalk front KC Mart Gatuslaw. God bless action. Along Gatuslaw sa KC. Okay, gina-imagine ko na. So, thank you, gid Ma'am Leonesa Elban Buena. Dira sa inyo pag negosyo kabay kaluyan man. Maghalong-halong lang gid tanan. Kay EA Regalado Alarcon, mayong hapon Tita We. Happy birthday lang nagali sa akon hinablos kay Jan Ideo nga taga Isabela. Kaga nga akon bilog nga pamilya nga naga-monitor gid sa inyo. Ay, salamat gid. Hello, Mama Aina Sinoro, mayong hapon man sa imo. Na Ronaldine Dinoy, greet ko self mo kabalugi ko birthday mo girls sa bungadlaw, no? So sa imo Ronaldine, happy birthday. Na halin man diri sa amon. Sa tanan nga ka-aksyon mayong hapon, yes, from Ma'am Aina Senoro. Thanks for the big heart. Ara man si Ma'am Homa Lumina. Na mayong hapon lang dira. Na kay happy 25th ka nagali, no? Happy 25th birthday, Ronaldine Dinoy. Paamo ka na, Tita Wilma. Na kaga magluwas man sina. Halin man kay nanay kag kay tatay mo, happy birthday gid sa imo. Jean Officer, hello ma'am. Na thank you gid. Thanks for the big heart, Ma'am Joseph here. Halong kamanda. Greet ko lang happy birthday kay Sian Calib Alfaro from Thea Venice. Thea Venice kay Waya Haley Sangre in diini siya. Mersa, NT Mersa. Diri sa may Meadows of Camelot. Sa mga taga Meadows of Camelot sa barangay Estefania, na Meadows of Camelot Subdivision, good afternoon sa inyo. Thank you, Gid. Kay Miss Cherry Alimbo, kay Miss Navales, thank you, Gid. Kay Miss Fatima Salanap Dira, yes. Salamat, Gid. Kay Inday, salamat man da sa inyo, mayong hapon lang, Gid. Rene Lynn Antonio, mayong hapon, Tita We. Kay E.A. Regalado Alarcon, thanks, Gid, for sending Action Radio Bacolod 75 stars. Yes, thank you, Gid. Ma'am Ruchel, mayong hapon. Ruchel Fulgencio Susana. Mayong hapon, Tita We, always gid monitor kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Tamyaw lang sa family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Salamat, gid. Damo gid nga salamat man, ma'am. Yes, Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Kay Sir Ray Flores Barrioga, man tamyaw yalang ko, no? Mga upodya, si Bingbing, si Franz, si Curvy, kag Buknoy sa may Barangay Estefania. Salamat, gid mayong hapon dara. Sa Villa Caridad, La Carlota, sa Ilananday Sara, Maris Flor, Diday Dennis Tibiano sa tananamon nga neighbors. Good afternoon. Ga-relax, ga-pamati na. Salamat, gid, Ma'am Ann. Pwede lang kadto dira station nga, yung kupon, tawe. Yes, Ma'am Inday Blaza. Sige. Welcome, gid. Pero maghinay-hinay lang, ha? Ari kami nga dan sa 4th floor. Okay. Marza? Oh, okay, Topic. Marze topic. Mayong hapon. Happy anniversary, Action Radio. More power. Ari kami sa Meadows of Camelot. Gabay matagaan. Kami kupon. Always man kami gamonitor. Salamat, Gid. Okay. Balikan ko lang na karon. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability
Casualty, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Gue tak tidur lagi nga ha. makapanganga samtang amat-amat. Padayon man si Tita Wilma. Aha. Jing Kidialeg doon. Thank you gin ma'am. Good afternoon lang sa imo nag-upod siya sa iton karon iya nga hapon. Pasalamat man siya sa pag-greet sa iya ni Ma'am Ana Sinoro. Yes, Ma'am Elizabeth Gamala na siling ni Ma'am Elizabeth TGIF. So thank God it's Friday. Keep safe always ko no. Ma'am, thank you man. Kag sa imo man ma'am pamilya tanan-tanan na God bless you more man. Salamat gid sa imo pag send sang prayers and love. Of course, sa mga flowers nga napadala mo diri sa amon sa Action Radio. Ay kadasig man sa nga iton oras. Greetings naton sa aton text hotline. Relax lang nga. Pasiplatan ko lang na dugay-dugay. Kay si Tita Wilma magabasa anay sa nga iton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong letter sender karon nga hapon. Nagapatawag siya sa ngalan Joseph. Si Joseph, taga Barangay Mansilingan. Barangay Mansilingan, Bacolod City, di ba? Kagang iya sini sulat nga ginpadala sa iton sa This Is My Life, nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong adlaw lang sa mga nagapamati sa This Is My Life, kag sa tanan nga programa sa Action Radio Bacolod. Ako gali si Joseph, Tita Wilma. Hindi ko man tuod ni nga ngalan. Soltero pa ako, pero daw kabudlay gali kon ma-in love. Nga nga amusin ni ang life man. Kung sinong gusto mo, hindi sa imo.
Kag kung sino ang naindian mo, siya naman ang nagalagas-lagas sa imo. Ay, abaw. Taga-diri lang ko sa Mansilingan, Tita Wilma. Gusto ko lang ni i-share, no? Gusto ko lang ni i-share. Amo ni ang akon gina-experience subong. Kay nga may ari ko na luyagan, nga tupad balay lang gid namon. Type na type ko gid, Tita Wilma. Hindi gid man siya gwapa, simple lang, pero ambot. In love gid ko sa iya. Tawag lang siya kay Leslie. Gusto ko siya, partigin na ang balayaw. Gusto ko siya, love ko siya, amo ining nabatyagan ko sa iya. Galing, nagapalayo siya sa akon. Abi mo, tita, hungod gid guro nga nagalikaw siya. Kay indi bala pareho sang una, nga very close kami, kag sadya kami nga nagalahugay. Siguro, feel niya nga in love ako sa iya. Kagusto ko siya nga mangin girlfriend. Galing, may lain siya nga love. Tita Wilma, may boyfriend na siya, kag ka-very sweet sa ila. Kag kun ginadulong siya sang boyfriend niya, kita ko gid sa bintana namon perme. Kag nagabatya gid kuya sang pagpangimon. Wow, nga mga anak ka mo. Dinatunan. Pero sa pihak naman nga bahin, sa ginaobrahan ko, may ara man ko upod nga feeling mo naman, feeling ko in love man sa akon. Kay siya gid ang nagapabatsyag. Kag hindi niya matago ina sa akon. Nga type niya ako, kag gusto man nga maging boyfriend. Galing lang, Tita Wilma, wala gid kuya feeling sa iya. Hasta lang gid friends ang kabig ko sa iya. Kay gusto ko gid gihapon ang amon neighbor. Wala gid ko tita nagadula sang hope nga one day magustuhan ako ni Leslie. Kagusto ko tani kami nga duha ang magdayunay. Galing okay lang na bala nga masigi ko pangaluyag sa iya, bisan kabalo ko nga may boyfriend na siya. Pero wala pa man sila nakasal. Hindi bala? Love ko gid siya yata mo, kag feel ko, kung hindi kami magdayunay, ambot lang. Mahulat lang ko sang imo advice. Diri lang kutob, salamat gid sa pagbasa, Joseph. Ay, nga mga anak mo. Okay, una sa tanan sa itong letter sender karon nga hapon nga nagpatuwag kay Joseph, sa imo Joseph. May damo gid nga salamat kag maayong hapon, ha? Maayong hapon gid sa imo. Kag sa imo ginahambal na nagapati na gid magkapati gid ko na nga may ara gid ya nga mga instances nga kung sino pa ang naluyagan mo, wala siya sang luyag sa imo. Kaya kung sino naman ang wala mo naluyagan, amo naman ang nagalagas-lagas sa imo. Na? Kung lang taon na ito, daulo istorya lang na sang una, pero tuod man siya gali, kag ina natabo man sa imo. Di ba la? Ay ho. Simple lang ako lang yung pamangkoton, Tato Joseph. Simple lang. Amo sina kung maglahog ang paghigugma. Kung matimingan ka, ikaw gid ang mabiktima. Na? Mayo lang kung mga amo sina, kay mabuligan mo pang kaugalingon mo. Pero kung mabiktima ang pagigas ng isa ka klase ng paghigugma, no? Ang paltik nga paghigugma, agad turo ramos luha mo, di ba? Na? But anyway, kantuan to yung problema mo, Tuto Joseph. Na? Sa masami, amugin man ang tupan sang aton sini love life.
Masiling talagsa lang kung naluyag do hindi pahaw na. Kaya kung sino pa gusto mo, nagapangindi sa imo. Pero feeling ko balit ito, Joseph, ha? Ang feeling ko, kag sa akon man pagpati, nga ang tagsa-tagsa sa aton nga gintugas ng Dios, may ara gina siya ya, na? Sang gintalana, nga mangin partner mo sa ulihi. Kag ako'y nagapating ang gugma, wala na iya ginapangita, na? Ang nobya, ang nobyong mapamana, ang gusto mo pamanawon, gusto mo pangasawon, wala na iya ginapangita, kundi nagaabot lang ina. Na, sa ako na ipagpati, I don't know, sa iba, na? Kay kung ang imo na met, nga tao or babayi, nanginobya mo, kag kung ikaw or siya ang gintagna para sa imo, kamo gina, bisan ipalayo pa kamo sang kapalaran, mangita ginayalagyan nga sa uli magtabuay ng inyo banas kag kamo gihapon magdayunay. Iban gani huo sila sang estudyante pa sila, asa nga nagtrabaho na sila, pagkatapos why sila nagdayunay, may kanya-kanya na sila nga pagpangabuhi, pero ending tungod sila gidya ang gintalana sa isa kag isa, nagdayunay man sila gihapon. Nagtabuay ng ilabanas before sila naging seniors, parehon man sila wala sa labton sa kabuhi, nandito kag sila amo ang nag-asawahay. Nagpakasal sila uli. Na makasiling ka bala na nga dira ka ginagapati nga kung sinong para sa imo para gidya sa imo. Kung hindi para sa imo, hindi pagpilita. Manbudlay ang isa ka bagay nga piliton nga hindi ikaw sigurado kag wala ikaw nakahibalusang mangin resulta sina sa ulihi. Maayo lang kung maayo. Kung hindi ano gani, kung hindi ikaw gid ang maghinulsol sa ulihi. Kay ikaw na mag-suffer sang resulta sina, di ba na? Ikaw gidya ang mag-suffer sina. Amo nang siling naton nga hindi tabala, hindi ta na lang pag-isulsul ang kaugalingon ta sa mga tao nga nagapangindi sa aton, na? Hagay ta sulsul ang aton kaugalingon kung hindi siya ti anhon ta na abiman. Paamo kay na? Hindi pag-ipamilit. Hulat ang husto nga tion kay makilala mo gid ang gintalana sa mahal nga Dios, ang gintagna sa mahal nga Dios para sa imo. Kung mag-abot ina sa tudtuod lang, bisan man siya mo kung naluyag siya, pero way kakabalo nga mo na siya gali ang imong ang mangin partner in life mo. Bisan ano po na imo kalikaw, matingala ay sa ulihi gali siya man lang galing matupan ko, ay kami gali nga duha. Ano mo na bala? Maglikaw ka man kung kamugid. Kag kung magsiling wala pa ko gana magnubya, hindi pa ko gusto mo niya mo. Pero kung gintagna na yang ikaw ma-in love sa amo sina nga tao, sa amo sina nga babae, pag-abot sina, bisan wala mo ginapangita, kay nag-abot gid lang mo siling nila nga kung ang gugma kuno, kag ang swerte mag-abot sa kabuhi mo, daw ulan nga nagatulo, makibot ka lang ara na gali, o kung ara na siya nga mangin partner mo sa kabuhi. Amon man na kadasig. No? Wala na minihay-minihoy, amo na siya, ay wala gid ko kabalugan, siya galing hatag ni Lord para sa akon nga mangin kaupod ko, siya gali ang akon mangin kapalaran, and then makita mo subong happy ikaw, happy ang life mo. Hindi pagpamilit ang self mo sa tupad balay mo kay Leslie, kung palangga mo ang isa ka tawo, or let's say naluyag ka ginman or ginahigugma mo ginman si Leslie, ipamilit mo na kung kag hindi man lang siya happy sa tupad mo, sa luyo mo, ano ang pulos, hindi wala. Sa tutuod lang Joseph, kung palangga mong isa ka tawo, kung makita mo siya kung din siya malipayon, ihatag ang iya kalipayan, mangin happy ka. Hindi mo inapag-idalok sa iya. Gani kung pwede pa lang huben ka pa man, damo pa na sang may maabot, although nga hindi pa man, hindi ta mapaktan, na kalimti na lang anay siya. Biit na lang. Nagatrabaho ka man, focus ka lang na sa pagtrabaho, lingawa ang kaugalingon mo. Ihatag sa iya kahiluwayan, although nga hindi gimagani kumunubyahan na iba, no? Ihatag ang tanan. Hindi ka na mabatsyag ka, normal malang na mabatsyag ka sang kaimon kay titaw nga nagagugma bala, no? Pero pasugti siya. Ihatag ang gugma nga ina. Na? Ihatag ang gugma nga ina sa iya upod sa lalaki nga iya man ginahigugma.
Aga kada pamilit ka, ikaw mismo nagasiling gasakit ang buot mo kung makita mo sa bintana nga updanay sila nga duwa kag very sweet. Tido para ho lang na nga ikaw lang nang nagasakit sang balatyagon mo, ikaw nagahatag iya problema sa kaugalingon mo, buligi ang kaugalingon mo kung paano ikaw makaluwas sa amo sila nga sitwasyon. Hulatan na lang ang babae nga gintagna sa imusang kapalaran kay maabot mo na siya. Kag mabatyagan mo man na kung may nagkapalapit na, no? Amo na lang na siya na kung dumi na ginasakit-sakitan ka gani, subong pa lang, pray ka bala, na? Pray ka da kay God, pray ka kay Lord. Lord, kung may ada, kagin man natigana sa akong kuhaan na lang ng kun, ang natigana mo sa akong ihatag naman para maging happy man ako. Doon amo lang na bala. Lingawon mo ang kaugalingon mo sa bulig mismo sang imo kaugalingon. Iupod ina sa pagpangabuhi. Kabalukid kita. Kundo ano ka misteryoso sang gugma. Kung ang gugma mag-abot sa aton kabuhi. Di ba la? Kaisa gani, tungod sang gugma, ang iba nagakadula ang ila sini kabuhi. Tungod sang gugma, ginataya ang tanan. Lamang maangkon, kag mahatagan katumanan, pero sa laina. Kinahanglan kung ikaw ang nagahigugma. Paano ka na? Kinahanglan kung ikaw ang maghigugma, mapainubuson ikaw mahinangpanon, mapinasensyahon, generous ikaw, kag mabaton mo ang tanan. Ipamilit mo man ang tanan mo nga gustuhan sa tao nga imo ginhigugma kung wala siya sang pagtamod sa iya, wala sang pulos ang tanan. Tandaan mo ina. Hulata ang husto nga babae nga para sa imo. Hulata ang pagbuot sa mahal nga Dios para sa imo. Ipangamuyuan mo na kung gusto mo gid nga makanobya kag makapangasawa. Okay? Alas 2:24 na. Action Radio Philippine Standard Time. Ina lang ang matugda ni Tita Wilma para sa itong letter sender karon iya nga hapon. Sa kay Tuto Joseph. Sa kay Tuto Joseph, may damo gid nga salamat sa imo. Kabay pang untatan mo na to na baliging kaugalingon mo untati na ina kag magpadayon ka lang kag sa aton man iban nga mga palangka nga mga tagpalamati kamo mandira kung may ara kamo gusto nga i-share experience ninyo sa inyo love life, sa inyo man mismo life, kung ano man sa diin man nga bahin sa inyo kabuhi, nakahatag man sa inyo problema, o kung nakahatag man sa inyo leksyon o kung inspirasyon. Pwede natin ina ma-share sa iban paginaton nga mga palangga, nga mga tagpalamati nga nagaupod sa This Is My Life. Isulat nyo lang, ipadala sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man ipaagi ng ninyo dere or kamo mismo mag-drop by diri sa Action Radio kay halug-halug naman gawa ang aton sini sitwasyon sa karon against pandemic sa COVID-19. Pwede kid kag kung may ara kamo Facebook account, pwede man ninyo dira mapaagi sa aton Facebook page Action Wilma Sugaton, hindi gani sa aton personal account man Wilma and Tupina Sugaton. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. This is my life. This is my life. Ang tagsakataw. Naka-online dira na sa mga naka-online naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati pa mo ka na. Again, ba si Ma'am Julie Militado ay. Ma'am Julie Militado, patrimonyo, gapa thank you, gid siya. Nisugo, yaya partner mo makadto di. So happy, gid siya kuno nga nakakuha sila kupon. Tayo tatlo man kamo di tatlo man. Okay, ma'am, thank you, gid. Angela Gayondato Castillo, good afternoon, Tito Wilma. Greet ko bata ko sa Beirut. Sa Beirut, Lebanon, kay Maricon Castillo, kay Gloria Moreno. Ari lang ko sa Purok lang ka, sa may Bangga Tutong 1, Barangay Felisa. Salamat, gid. Hello, Cyan or Cian Alfaro. Enjoy, stay, sweet, health. Good boy, happy birthday from Timorsa. Okay. Angela Gayondato Castillo, thanks for the love and the hug. Kanami lang sa mga anak kay Juvie, I'm sorry na topic na ano akong cellphone. Okay, Juvie Monares, salamat man sa imo, good afternoon and thanks for the love na.
Doy Arthur, good afternoon, Action Tita Wilma. Salamat man sa imo, sir. Tita Wilma, pwede ko di kakadto sa station, mga kukupon. Avid listener, gid ko balas ang ARB sign on to sign off. Yes, Ma'am Angie. Na? Ma'am Angela Gayundato Castillo. Salamat, gid. Jinky Dialagdon. Mayong hapon, Tita Wilma. Kag Arthur Jeff Villasor, Star Mayon, Doc Mayo, kay Noel Amar, kay Alma Olegon, kay Juvie Porla Baloya, and all my family sa may barangay Pandanon, DSB. From Arizona, USA. Salamat, gid. Happy birthday kay Jinky. Kagapon to, ma'am, no? But anyway, thank you na, ma'am, sa Jinky sa imo. Wish ko lang sa birthday ko nga mayong lawas lang, Mayong lawas lang sila, permitita. Mayong hapon. Ikaw, gid importante, no? Magluwas sa ilan ng nanay mo. Salamat, gid. Miss Jane, Candido Hildore, siling mo makadto ka diri kay mangayo ikaw kupon. Kamusta lang dira kay Nanay Pert? Nadiding alohamiento, salamat man. Calatrava mayong hapon, ginatamyaw ko akong baby boy. Happy birthday. Rajin Zion Montaño para buwas. Matuna siya from Punta Taytay. Salamat, gid. Yes, kay Ma'am Virgil Pindaman. Always present from Celine Homes. More power, Tita Wen. God bless you and your family. Miss Virgie, thank you, gid. Thanks for the love and the prayer. Na? Celine ni Mama na sino. Kay Meleli Oligo, ga-monitor. Subong good afternoon. Wow, salamat. Okay, until there lang kita na balikan. Talang na karon iba yung greetings, ha? Okay. Sila ng kalalag to, This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang
Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pag... Siling ni 3419, Tita Weba, si Monday masaka, kuda mangayo kupon, kay hindi ko di malabutan kung maghulat lang ko di kay kalayo sang bantog. Suludlon pa. Suludlon pa. Okay, 3491. Okay, try mo. Ari lang kami diri para gid sa inyo. Good afternoon, Tita. Pwede man ko kapangayo kupon, Maria May Villarani sa nga Shanda Edmar Barangay Felisa. Yes, ma'am. 8441. Ari pagid si 7434. Good PM to Wilma. Pwede Domingo lang da kami makadto. Ngayo kami kupon mangkot lang. Thanks, Gid. Domingo, ari si Action Doral. Pwede ka mo kapamangkot. Ara man si Action. Ano kung hapon? Ara si Action Doral sa aga. Okay, Gid 7434. Pwede ka mo di kakadto. Apa mo kay na Tita Wilma, kamusta ako ini? Si Julieta Caballero Banati. Magpanamyaw ako sa happy birthday day kay Charlie Caballero para buwan. Kay Cherry, no? Charlie or Cherry? Happy birthday para buwas. 1161. Salamat. Siling naman ni 7294. Tita We, pwede ka pangayo kupon. Buwas ko lang kuwaon. Pwede, salamat gid. Angali sa Moises Padilla. Ahay. 7494. Yes, ma'am. Ari lang. Pwede gid. Ako yung mga pasalig. Pero tituod na.
pasaligon taka may ari tawe good day. I'm always gid nga monitor sa Action Radio halin sa aga hasta sa gabi from Lucy Oduhan, Central Maaw, Baguio City, 4972. Madamo gid nga salamat. Kanami pagidman ibasa sang inyo sini mga greetings pero mga anak ang aton oras dali gid lang. Kay Sir Mileli Oligo, kuno halin kay Ma'am Ana Sinoro, Elizabeth Rosal Villena, yes, salamat gid. Pila ka opinion ang aton diri nakitaan para sa itong letter sender sa karon iya nga hapon, na? Sender, amo gid na ang naluyagan mo, wala sa imo naluyag. Ang naluyag sa imo, wala ka naluyag. Aba, proba na luyagan mo, may nobyon. Ang naluyagan mo, may nobyon na, ay pabay, ma-develop ka lang sa naluyag sa imo. Hindi pagpilita kung wala luyag sa imo, na mayo bala, sila niya, mayo bala sa inyo, nami balang develop, magpangamuyo ka na lang. Nami kay mamana, kung mag-advise ba mamana Sinoro, salamat gid. Salamat gid ma'am. Kay Barbie Tribe, salamat man, mayong hapon. Okay, kag may-ari pag ito dihon. Hindi ko ito digay kita kainam. Karon na lang natitawi kung may ara kita di anay sa text hotline may ari dire. Ayo, kakadlaw ko Siling ni 1757, wala kakadlaw sa ano, hindi doon nahamot lang ko doon nalipay lang ko balam. Good PM, para sa sender ahay. Ayaw na labuta ang may tag-iya. Hulata ang para sa imo, kag don't forget to pray. Mag-abot ang paragid sa imo. Halin ni Ma'am Cecil sang Isabela. Ma'am Cecil, salamat gid. Yes, of course, correct gid titawe. May experience na ko. Tama gid naman ni Ma'am Cecil sang Isabela. Okay, amo na siya. Siling naman ni 8220, tama na to Joseph Laygay ni tawe dira katutok sa gapalangga sa imo kag kalimti nang naluyagan mo nga wala chance baw ka dasig sa imo Tatay Tony bang sabat ara ka na sa inyo. Okay Tatay Tony, thank you gid sa pagpama-share mo diri sa Action Radio. Okay, hambal naman ng 1780 sa sender. Kung ako ya sa imo to, pabayin na lang da sila nga duha. Hindi pagpilitang balityagon mo kung kamo ginaiya to. Maabot lang na iyang para sa imo. Pray lang gid kay God. Siling gid na kag magpangamuyo kagid. God bless you. Hambal ni V. Marsang, La Carlota 1780. Madamo gid nga salamat. Timakon mo na nga mga reaction kay suggestion nila sa imo. Tuto Joseph, wa ay pilitay ang arena. Alas 2:40 Action Radio Philippine Standard Time. Kay Inday Sharon, Inday Sharon, Padilla, good afternoon. Thank you so much. Miss taman ba? Okay lang na siya, dali gid lang. Ma-horoscope na si Tita Wilma para iya karon nga adlaw, pero happy birthday anay sa mga celebrators. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila sini kaadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday sa imo Inday Ronalyn Dinoy, halin kay nanay mo Girom kag kay tatay mo Ruming Dinoy. And of course kay Tita Wilma diri sa Action Radio Bacolod. Happy birthday sa imo. Kag sa iban pagid naton nga mga celebrators, happy birthday. Ma-horoscope na kita. Siyempre sa atin horoscope para karon nga adlaw Biyernes, Agosto 12 tuig 2022. Kaduay na ito ng zodiac sign nga Leo. Leo, or sa mga Leo, inyong horoscope na gasiling, likawan nyo anay dira ang medyo lalisay o away-away tungod sa traffic, kay wala man ina sang mahimo sa pagka-delay ninyo. Kung lalisan nyo pa na, delay man kamugyapon. Pero kung makabig nga blessings in disguise ina tungod daw wala nyo bala ginapaabot nga matabok na may ara kung kaisa mo nga may rason na siya. So be it, pasalamat.
Leo, mga maswati nga mga numero 19, 29, 37 kag 42. Almond brown is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23, ina ba lang mga makabing na ton brilliant idea mo Virgo or ninyo nga mga Virgo. Hindi pa siya, kumbaga kung sa mga prutas, hindi pa siya luto gid, ha? Hindi pa siya luto gid sa karon nga panahon. So kinahanglan lutuon nyo gid siya para nga mangin effective siya kag amoy na makahatag sa imo sang kaayuhan. Likawilan na mga makulit mo nga mga upod, abi likaw-likawil na bala na Virgo. Mag-focus ana ikaw sa imo sini work. Mas wati nga mga numero sa mga Virgo, 56, 29, 42, kag 33. Blue is your lucky color. Katuan din naman ang mga Libra, yes Libra. Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Ay Libra, may ara work opportunity nga mag-abot sa imo nga makahatag sa imo dako nga dugang nga income. Abi mo karon nga adlaw, very strong man ang imo or inyo mind power. Ugalian nyo bala ang mga positive nga mga tinaga na mga maayo mga tinaga kay makabuling man ina sa inyo bisan paano. Yes, Libra 12, 29, 38 kag 49 mga maswerte nga numero, magenta red is your lucky color. Kadtuante naman ang Scorpio. Ang mga Scorpio natawo Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Bang inyo nga mga or imo or inyo nga mga social connections Scorpio madugang-dugangan ina. Kag madamo man sila nga magakompormi sang imo or sang inyo mga ideya. Maisog ang inyo balatsagon. Kung masiling na magamuha na nga tawi, magsiling nga, maisog ang inyo balatsagon, Scorpio. Amo ning mga mabaskog nga mga strong balang mga tao. Maswati nga mga numero 11, 29, 37, 54, baby pink is your lucky color. Sa iluhante naman, ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius sa mga mga tao, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Problema, masulbar gila yun. Amo inang mga sugata, amo na nagsugata sa imo kay nasang agat, idaw ka good sang adlaw mo. Dira mo na prove Sagittarius nga kadako gid sang mabulig sang pagpangamuyo para sa imo. Kay answered prayer gid, ha? Sagittarius 14, 31, 54 kag 57 mga maswerte nga mga numero. Midnight lace blue ang imo sini or ang inyo lucky color. Katuan din naman ang Capricorn. Ang mga Capricorn Disyembre 22, tubtubinero 19. Ay, Capricorn, sundo sa inyo horoscope, hindi ka mo magasto sobra. Nga damo, dagurong galastungan ay. Basta ang hambal sa inyo horoscope, hindi ka mo magasto sang sobra-sobra. Likawan nyo man ang away-away na tungod sa kwarta. No, hindi nami. Kag ang meeting, or yes, may tipon-tipon ka muna, may hambal ka muna, nahanungod sa inyo. Trabaho, abi ninyo may angot ina sa promotion. Ang makomment ko lang gidbla sa mga Capricorn sa inyo horoscope karon nga adlaw, no, isa lang gid. Hindi nami kung ang awayan permi kwarta, ha? Ay kagamugid ya basta kwartang lalisan. Likawan lang sulbarong lang sa maayo pag sugilan yun ay pamo na. Okay, mga Capricorn, maswati nga mga numero 15, 52, 41 kag 37. Green is your lucky color. Una palang ina nga bahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope for today. Nagabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. This is My Life. Okay. Yes. Balikan ko mga mga naka-online.
Leia Morales Berida, tawe, good afternoon, watching live from Barangay 29, Bacolod City. Tawe, pa-shout out sa akong hinablos. Congratulations and happy graduation today. STI Senior High graduates held at SMX today. This afternoon, God bless and more power. Yes, congratulations sa mga graduates na. Josephine Paro, Alarcon, tawe, miss you, kapamatigid ako sa program mo. Ang mahambal ko sa iya, pray lang gid, na? Pray lang gid sa ating mahal nga Ginoo, sa ating mahal nga Ginoo. Yes, Marivic Hegan Talavera, mayong hapon, tawe, ga-monitor gid ko. Happy gid ko nga nakakuha ko kupon. Salamat gid, o, diba? Yes. Agree gid ko, Tita We, sa imo advice kay Joseph. Hulat ka lang sender. Kay mag-aabot gid na ang para sa imo nga gintigana ni God. Pray ka lang always kay God. Kag kung love mo gid man ina nga girl, bilangon mo na lang nga imo utod or friend. O di ba to? Yes, Ma'am Jovergy, you're right gid yan. Okay. Barky Tribe, mayong hapon. Kay Barry Moses Yulo, kay Norbing Galicia, kag Gina Galicia nga always ginagapamati sa aksyon sa ilang mga radyo. Galing gaguom naman ang kalibutan. Ga-charge pa ko galing. Marivic Higan Talavera. Go na girl, na? Eddie Laos, good afternoon. Siling ni Eddie Laos, siling niya tawag. Ari lang kami Japon. Ani Nanay Isabel. Na, kabalogin na si Tawe, ara kamo sa Victorias. Josephine Paro Alarcon, salamat man. Tawe, pwede ko lang mag-greet si Barry Moses Yulo Norbing. Yes, natapos na to, na dira sa may Norbing Galicia, kag Gina Galicia, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo, balik-balik na niya. Dira sa may Binalbagan ina, always gid gapamati. Barky, salamat gid, ana. Inday Stephanie Helia, thank you man. Ginatamyaw niya pamilya Helia sa Puro Kawayan, Barangay Can Roma, Pontevedra. Salamat gid and God bless you always. Yes, Nick, salamat man sa imo. Makadtulang ko dira Tita Wilma. Happy listening kay Mom Star, kag Doc Mike Mayo, Miss Jing Kibo, nagdamo na kamo. Miss Jane Candido Hildore. Yes, gadako ang AFC na. Salamat gid. Pangamusta lang kay Tatay Kuda sa Pinaginpinan na Lamayin family and Johnson family. Halin kay Liani Gario Lamayin. Salamat, ma'am. Christina Salvador. Tita, pwede man ko kapangayo ko po. Yes, Ma'am Chris. Kadtulang di. Pamo ka na. Greet ko lang mayong hapon ang nanay ko, Nanay We, sang San Enrique. Nagapamati, gid, from sign on to sign off sa Action Radio. Ask kami if pwede man kami makapangayo kupon and more blessings. Yes, Ma'am Lazaro Mingoy Trick Shop. Pwede gid. Pwede gid ka mo kapangayo. Hambal ni Meleli, dapat sa radyo gid mabatian niya. Pag may time, Ma'am Anag, trying gid nga makumudar ta kamo sa on-air sa radyo, no? Pero titungod sang dingi nalagas tagin ma'am ang oras. Bisan naka-online, bisan mag-commercial, maka-greet ko. Ang pasalamat gid ko na sa inyo, na? Kim Poyolo, salamat gid. Wilma Inocencio. Mga hinablos siya ko na ginatamyaw. Verhel Jake Larissa meets Valerie Jean, Bridget, John Kagkay, Mark Lawrence. Kamusta na ikaw, Inday Wilma Inocencio Cabarles? Mayong hapon lang da. At Tia Kim, good afternoon man. Action Wilma. Okay lang. Get well soon. Get well soon sa imo, Inday Wilma Cabarles Inocencio. Okay. Dali lang kin. Okay to. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PIDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang Katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan! Padayon si Tita Wilma. Ma'am Jinky Realagdon, madamo ginya salamat. Miss Margie Haniva, salamat gid. Ay nga mga anak ka mo, wala lang tabala sungguran na. Hindi taman ka matatapan pero gating uha gid si Tita Wilma. No, nga matatapan tagig ka mo. Nagambal pa digin isa. Mayo nga po Tita Wilma, follower man ko bala sang Action Radio tani matagaan man ko kupon. Ari lang kami gapamati sa Cityville, Fortune Town sa Block 11 La 28. Kompletong detalye 5980. Kung makalabot gin man dira, makahatag gina sa inyo, no? If not, kung maka-drop by ka di ma'am, very much welcome gid ikaw, na? Okay. Ari pa ng isang iya ko no horoscope. Ay, Capricorn ko gali, 4972. Okay. Bantayin na ay nagbatian mo na to ang Capricorn kaina. Okay, alas 12:56 na. Relax lang. Kay tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga zodiac sign, na? Iba na ito nga zodiac sign para sa aton horoscope. Ari na kita sa Aquarius. Ang mga Aquarius, amo ini mga natao Enero 20 tugtog Pebrero 18. Aquarius, pamatii ang imo sini horoscope for today. Ang imo pag-ayuhan, maupangan ina tungod may problema. May ina tungod sa mga delays, no? Mga delays tungod may problema, no? Kinahanglan lang na kinanglan mag-focus ka lang sa imo sini trabaho kag tutukan mo ang imo plano.
Justice Shati 22, 39, kag 44, mga maswati nga numero. Citrine yellow is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20, Arina, Pisces, or mga Piscian, magalaptang mga maayo nga mga balita. Tungod nga, may magaayo, ang imo ginabatsyag, magaayo, matagaan bala alibyo, no? Ang imo na batyagan kasakit, dada nga dagang, gawa mo, ka na lang na, pasilamatan mo yun sa mahal nga Diyos, no? Abi mo, maalwan ang pamilya nga mabuligan mo. Okay? Maalwan ang pamilya nga mabuligan mo. So, magbulig ikaw kag matimingan gina mabuligan mo, maalwan in return, mabuligan man ikaw kag makahatag pagid sa iba. Pisces, 56, 48, kag 21, may 33 pagid. Maswati nga numero or lucky color is scarlet red. Ay, mga Pisces, kadtuan tayong Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtob Abril, Justin 9. Okay. Ang imo trabaho, kung may ara ka trabaho sa inyo sinibalay nga imo ginakitaan, may income ka bisan sa inyo balay, abi mo kung tutukan mo ina, amo ina makahatag sa imo sang dugang nga kaayuhan. Kag may ara pagin, may mabinuligon nga tawo nga palapit sa imo, kag makahatag sa imo sang oportunidad. Maswerte nga mga numero, Jussie 8, 32, 38, kag 45. Aries, your lucky color is wisteria pink. Kadtuan naman ito ng mga Taurus. Miss Margie Haneva, thank you gid sa flower. So touch na. Ang mahumok nga heart ni Tita Wen. Okay. Kadtuan na ito ng Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Preparado ang mga Taurian sa pag-umpisa sang isa ka proyekto either sa inyo dira ginatrabahuan o kung sa eskwelahan man. Sa sobra mo nga kapisan, ma-manage mo ang sobra-sobra nga kakapoy. May develop mong ginatawag ba nga stress management para hindi ka man matamaan sa epekto. May swati naman nga mga numero sa mga Taurus. Justice Ace 12, 26 kag 48. Your lucky color is blue. Kantuan natin ang mga Gemini. Yes, Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Very creative kid ang imagination sa mga Gemini subong. Kadamo sang nagasulod sa pensar ninyo nga mga maayong mga bagay nga ina makahatagid pabor sa inyo. Malipayon ikaw tungod sa imo mga achievements sa imo sinitrabaho. Gemini, 13, 53, 38, kag 54 mga maswating nga numero. Mango orange is your lucky color. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang, relax anay. Aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. 3 o'clock prayer. Pero siyempre tapuson ko gidanay ang nabili naton nga zodiac sign. May-ari pa nabilin si Tita Wilma ang zodiac sign nga Cancer. Okay. Mga Cancer,
Ang mga cancer, amo ining mga natawo, amo ining mga natawo, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, himo agila yun, inang bago nga assignment nga ginatag sa imo. Good luck sa imo. Tungod, inang bago mo man, mayara ka na bago nga nakilala, amo inang makakahatag sang kagamo sa paminsaron mo. Hinay-hinay lang, Cancer. Just siya de 1352 kag 28 mga masuwating nga numero. Your lucky color is French blue. Nabatian nato natong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para karon niya nga adlaw, Biyernes, Agosto 12, tuig 2022. Ma'am Emilia Hipunia, salamat gid. Ma'am Virgil Pindara sila na Thelma Iguico, Bibing Lydia Hinida, Jennifer kag Mercedita Lambert. Sa may Buena Park, salamat gid. Sir Melili Oligo, magapaalam ng inyo kubus nga alagad sa itong pagpangalagad sa karon nga adlaw, Biyernes na Biyernes. Apa nga ito naman mabilin nga Bible verse of the day, halin sa Ephesians chapter 5 verse 8. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of light. I can't say goodbye. Was na naman, so standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!